Ano ang imo himuon? Kung ang taho nga may hulam sa imo, ginsukot nimo kag amo ini ang iyang reply. Yudi puta. Hindi ka kahulat, Jel. Kabalo ko nga pila na ina kabulan, ah. Hindi magsigi remind kay na yawa-yawa ko. Anhon pa na kay wala ko kwarta, piliton mo ko diya. Sala mo na kay nagpahulam ka man. Abi ko gani, miga ta ka kay kabalo ka na gid nga wala ko kwarta, manukot ka imo ya. Usara man ang utok mo ay. Ay Jel, kalma. Nga nga manukot ka. Kay subo nga tiyempo, ang utang wala na nagisukot. Libre na ina, wala bayad-bayad. Suno sa mga gagagaga nga mga manugutang. Gani, padido pay pongko plus sa pamati. Kay subo nga punto por punto. Makulbaan na ang nagapautang. Kay nga ka mga maisog sang mga palautang. Una nga punto. Sa panahon subong, antes ikaw manukot, ikaw nangadaan ng mangayo sang pasensya. Magpaabiso ka kung manukot ka. Kay uso subong, kung sila imusukton, akig sila. Gani kung hindi ka gusto mabuyayawan, hindi ka gusto nga mahambalan nga usaron ng imong utok, respetuhon ang mga taho nga sa imo may utang. Kay kung magsala-sala ka lang, wala labot ikaw mabuyayawan, ikaw pa ang magwa nga malain. Ikaw pa ang magwa nga may diferensya. Kag sila biktima. Kaduha nga punto. Believe man ako sa mga linyada nga. Yo di puta, Jel. Hindi ka kahulat? Sala mo na kay nagpautang ka. Tani, kung hindi ka mo kasarang magbayad sa inyong utang, nogay ka mo pangutang. Parehas ang inaaka kung hindi ka mo gusto sukton, nugay ka mo panghulam. Inyo paminsaron, nga sang kamo nagakinahanglan, kamo ginbuligan. Anay subo nga sukton, kahit simple ang kwarta ginakinahanglan man, buyayaw ang inyong ibayad. Stress kag problema, amo na siyang inyo nga ibayad. Ay nano? Tapos ang balong pa ninyo, nga sala sang taho nga nagpahulam sa inyo, ay anong klase paminsaron? Balik awot ang paminsaron. Wala labot balik awot, balingag kag baghak ang tunto ka. Ikatatlo nga punto. Sa panahon karon, hindi makahuluya ang mangutang. Mas makahuluya ang manukot. Kahit siyempre, ikaw pa ang ma-adjust kung saan o kanila bayaran. Ikaw ang ma-intindi kung hindi sila makapaabiso nga hindi sila makabayad sang ilang nga utang. Kay nga kung sila i-remind nimo, sila imo i-update sang ilang nga mga kautangan nga dapat nila bayaran. Ikaw ila buyayawon. Ikaw ila akigan. Kagang masakit sa tanan, ikaw ila hambalan nga kon manukot o saron ang inyong utok. Kimayo, kay siya na nga ginbuligan, siya ang maalam. Ikaw nga nagpautang, ikaw na ang mango. Ti okay tada? Okay na kita tanan? Pwede ka mga lagtok sang inyong utok. Ang utang, pwede gid bayaran basta ang taho mapisan. Hindi mo ina mabayaran kung ikaw tamaran kag kabalan. Gani sa mga wala nagabayad utang, inyo lang paminsaron. Nga basta gani wala ka mo nagabayad, beskan ano kakayod, beskan ano ka obra. Hindi ka mo mangin maayo, kag hindi ka mo mangin asinso.